Sa number 10, may kapinsa 9,000 tanan ka mga traffic violations ang na-record sa BTTMD sa Bacolod City sa sulod lamang sang 6 ka bulan. Sa kapin, 9,000 ka mga violations ka na-record sa Bacolod City Transport and Traffic Management Department o kung BTTMD, nagapanguna ang violation nga obstruction sa dalan. Masobra sa 2,000 ka mga salakyan kag tricycle ang tigayon nga napangtikitan sang BTTMD bangod nagabalabag sila sa dalan samtang ang iba naman ang nagapark sa mga hindi designated areas. Parayon man ang towing operations ng BTTMD. Humalin Enero tubtub Hunyo, may 534 na ka mga natow kag kalabanan diri mga electric bikes nga nagabiyahe sa dalan. Insiling ni Attorney Ruben Sapik ang pamuno sa BTTMD nga padayon pang ilang nga pagpanakop sa mga e-bikes bangod wala sila ginmanduan sa sagunian panglusod nga untatan ini. Damlag pa. Ginaparubahan na sang SP ang ordinansa nga mag-regulate sa mga e-bikes apang tubtub sa karon wala pa ini mapatuman. Sandig sa ordinansa, kinahanglan nga magpasa sang barangay ordinance ang tagsa ka barangay kung saan nakasaad ang designated areas kag route sa mga e-bikes nga nagabiyahe sa ilang lugar. Samtang may bayaran naman sa 195 ka mga salakyan ang gin-clamp sang BTTMD bangod yara ini sa mga clamping areas nagaparking.